Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati kag syempre welcome sa Sabado ng edisyon sa This Is My Life. Abril 23, tuig 2022. Kamusta ang Sabado dira? Masako pa or hindi na? Nagapanyaga na o nagahingagaw pa? Anong panyaga na ton? Anyway, sa kutob sa malabutan sa aton man pagpangalagad sa sininga hapon, aton pagpangamusta sa inyo sa inyo mantag sa mga responsibilidad dira. Tapos nakahingagaw na sa mga lalabhan sa mga linabhan ninyo dira. Kay kita mo diri iya sa amon ayon wala sang ulan pero dito sa south nga bahin sang Dekbanwa sang Bacolod nagtupa iya ang ulan. Amo na siya hindi siya mapaktana. Anyway, okay lang ina siya. Sa inyo dira mga lilisuan sang inyo mga radyo updanay kita tub-tub-tak na alas 13 karon iya nga hapon. Sa aton man dira mga palangga nga nagahilay-hilay, nagapahunay-hunay, nagapatunaw-tunaw sang ila kinainan. Banda ka pangakig, ho, very relax puso mo. Mainit ang panahon kinahanglan mabugnaw ang aton ulo kag balatyagon. Para likaw ambot kon sugataon tang kainiton sang panahon, mainit man ang aton ulo, kagamo kinahanglan cool ka lang. Relax lang ka mo dira. Sa nasiling na naton, tub-tub-tak na alas 3, nga maupod ninyong inyo kubus nga lagad, Tito Wilma Sugaton, that is This Is My Life. Kag magluwas man sina sa mga kauturan naton nga nagaupod via Facebook Live. Paagi man sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. So, relax lang. No? May ara kita dira chat room para sa inyo man mga greetings, sa inyo man nga mga reactions karon. Para sa aton sini mga kauturan bala. Ay pero tising Sabado subong nga adlaw. Sabado subong nga adlaw, syempre si Tita Wilma hindi man magbasa sang sulat sa siniya nga hapon, no? Matalakay kita pilaman ka mga tupiko. Subong bala nga mainit nga panahon, Tita Wilma, na? May manamit basta pagkaon gani makasiling ka manamit gidyan ang reaction, no? Actually kung magsiling kay pagkaon manamit itawe, pero may manamit gali nga pagkaon nga makabulig sa aton basta panahon sang tig-ilinit. Ano ina hibaluon tabi karon? Hibaluon tabi na karon kag i-share man ina ni Tita Wilma sa inyo sa sininga hapon. Pero pa-share naman sa inyo panyaga kag palanyagahon, palanyagahon. Sa mga nakapanyaga kag sa mga nagahinga po sang ila sinipagpanyaga. Kag magluwasin na Tita Wilma no pa yung istoryahan naton sa siniman nga hapon man aton magluwas hindi sa mga kabataan bala na notice ko abi mo siling ko istoryahan ko ni bala sa Sabado. Ini mga kabataan sa karon naton, mga kabataan nga nagahampang lang mula sa guwa sa naton, bisan mga baby pa.
usugid no ang sipon kag ubo na. Di baluon ta kung ano bala ang kung ano bala ang mga posible nga maeksperiensyahan sang aton mga kabataan sa panahon sang mainit naton nga panahon. Tungod may nagalabay nga mga pagtupa sang ulan, anong epekto sa ila sinilawas ay hatag tamo na karon, pero kabahin pa ini sang summer, di ba no? Summer pa na. Ay oo nga mga anak, amo na siling naton hindi kita magundad sa paghalong ilabi ng aton mga palangga nga mga kabataan. Man kabudlay ilabi na sa mga ginikanan, sa mga iloy, sa mga amay nga nagatrabaho pagkatapos kung may nagamasakit pa nga miyembro sang aton pamilya, kabudlay kid. Kabudlay na, kabudlay gid kag kabudlay na, kabudlay pagid tungod sang kamalahalon sang tanan. Ang palaabuton pagid nga madason nga simana, di ba? Na-mensyona na to ni Action Rex kaina. Ang bot ko na nung reaksyon sinisang aton mga kauturan iya. Ang mga drivers tagin nga mga kauturan bao hindi lang panghayhay kag panghakroy sina mabatian naton dason nga si Marna pero no kag syempre mga iloy man sang puluyan sa nasiling na naton amo na sang ano pa lang adlaw ang namuno nakon nga preparahan gid kay ang aton gatong sa aton pagluto na naman magasaka magluwas iya sa mga produkto sa petrolyo ang liquefied petroleum gas way na tani sapaan Why na tayo sa gauso bala ng butane? Pero nahadlo ko, ana. Pero kung kabalo ka man magamit, okay man. Kaya nga ang uling gamahal man, ay sus, ginoo ko. Gataas ang hilanat sang presyo sang aton sini mga produkto sa petrolyo, ang presyo sang uling kapang lakaak man, magluwas pa sa, ambot lamang giliw ana but never mind tita why na ta mahimo gid kundi atubangon ang tanan na atubangon ang tanan nga may pagyuhom sa gihapon muna siling naton iya sige lang go lang kita gihapon bisan ano lang sudanon ta muna sila nato magmapisan kita pananom-tanom da bala hindi bala Mami Diana Consolacion dala sa Isabela bogin post ni Mami Diana mga bunga sang iyang kalabasa iya mga tanom nakapakbit siya baw kay may talong may amarguso may balatong hamakin mo di kumpleto lulutuin mo na lang kag parisan sang isda prito manda di bala basta gani ginisa nga utan sampat siya gina pinarito pero kung mga laswa sampat sang laswa pinaksiw or pinamalahan di bala ay pagkaon lang Tita Wilma perming imunod sang babay ay syempre kay importanteng pagkaon nga kinahanglan hibaluon naton kung bala ina mga pagkaon nga aton ginakahamutan ginakahiligan makaano sa aton makahatag maayo nga lawas or makahatag sustansya para sa kaayuhan sang atong lawas o kung makahalit pagidugang pero amo na bala pero anyway Tita we okay lang na siya ano ang hambal bala naton sa karon nga pandemic ara gyapon na siya ti anhon ta na Tita Wilma na padayon lang padayon lang kita sa paghimo sa mga precautionary measures especially ang mga health protocols nga kinahanglan padayunon ginato na especially ang aton mga paggamit sang face mask pero sa countdown before election days before election day on May 9, 2022 pila na lang kaadlaw 17 days I think di ba ti amo na siyang siling na nato 16 days I'm sorry sa kagapon 17 yes subong 16 days more to go election day na local and national elections pero ang aton Department of Health ang hambal ni Health Secretary Francisco Duque III na kung siya yung pahambalon, abi ninyo ano mga anak, ang mga masunod nga hindi dapat pabutuhon, ang mga may ginaantos nga balatian, kag ang mga may sentumas ang COVID-19. Muna yung hambalya kung sino lang hindi pwede, dapat pabutuhon. Pero ginklaro na ni Duque nga lapas sa pulisa sang gobyerno sa quarantine kag isolation ang pagpasugot nga makabuto ang mga natapikan iya sang COVID-19 na kahit hindi man pwede
mahimo kada karon away na iya sa layi, di ba la? Ang hambal ni Duque niya permi Manila gani ginahambal nga ang ila sini policy to isolate kung may ara ikaw sintoma. So tuhay ina sa ila pulisa nga hindi bisan may symptoms pwede gihapon magkaboto. Kung ang isada sa inyo sa hambal ni Duque, kung may gina-eksperyensya nga symptoms ng COVID-19, sila hindi na pagpakatuon, di pabuton, pwede siya bala makaboto? Nan. Matapos man nga ginpabutyag iya sang Commission on Elections, nga magapahamtang sila, di ba kahapon nagpabutyagin man ang Comelec, mapahamtang sila sang separado nga polling area para sa mga botante nga may ara iya symptoms ng COVID-19 mismo sa adlaw sang pinilian. Tiambal pa ni Duque, pulisa sang gobyerno nga i-isolate ang mga may symptoms para hindi sila makalaton. Pero iyaman ginklaro nga wala pa sang final decision ang DOH or ang Department of Health kay Commission on Elections angot sa issue kung bala dapat nga magboto mga kinanglan may ara pagid mga sentoma or ara gidya positive sa COVID-19, wala pa final decision gali. So hulaton na to ina. Wala dapat sila na magboto o kung hindi. Pero sa gyapon panugyan ni Duque nga kung ara na gani sa mga voting precinct kag makabatsyag sa symptoms ng COVID-19, dapat kamuna lang sa inyo kaugalingon mag-isolate kag makigangot sa mga provincial, city, o kon inyo man mga municipal health officer. Kay ti sa kabugusan niya nagapati man si Duque nga hindi dapat magwa. Hindi dapat magwa para sa iya. Hindi man dapat magwa sa balay. Ang may mga balatian, bisan nga mismo sa adlaw nga election next month para hindi makalaton ang mga may balatian kag mismo mga positibo sa COVID-19 kag bisan ga experience sa sintomas kay bisan sintoma pa lang na makalaton gihapon ina, di ba la? Okay. So amo lang na ang akon ma-share na tungod sa sining palabuton nga election kag yes kun bala ang mga positive or nag-experience sang symptoms sang COVID-19 makaboto or hindi, may mga opinion nga nagagawa pero angot sina ang final decision hulat-hulaton pa na halin mismo sa Commission on Elections kag sa Department of Health. Okay, sa inyo man mga mensahe karon, arang atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag ara man ang aton sa ni chat room. Arang chat room naton sa FB Live. Paagi man sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Okay? Ay launa 46 na Action Radio Philippine Standard Time. Mga produkto anay sang Dr. Alfred. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayu. Hey, sa mga naka-online naton dire nga mga kauturan anaya. Hi. Hi and hello lang da ba look live kuno. Sir Meleli Uligo, good afternoon. Live na live. Thank you gid sir na. Homa Lumina mayong hapon ara gid siya. Tamyaw please Ma'am Vanessa. Na Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo, Chinky Dialegdon, Will Amar kag Alex Montesa. Yes, Sir Mileli Uligo. Kay Bibi Gregorio Yulo. Hello lang dira kag maayong hapon man sa imo kag sa inyo pamilya na. Good afternoon kuno Tita Wilma. Gapahunay-hunay samtang gapamati sa may taong mga programa ni ni Tita Wilma, Sir Mileli Oligo. Kay Cutie Pie at Tia Kim Eriman, good afternoon. Salamat gid sa imo. Kag, like done. Done ako nun niyang pag-like at pag-share. So this is my life. Thank you so much, Sir Meleli. I am watching Action Wilma. Good PM. Sir, kay Sir Rufino Eragabino. Salamat man. Good afternoon, Ma'am. Shout out family Remunda nga nagapamati permi sa Don Salvador Benedicto. Watching live from St. John Institute, Bacolod. Live lang ko, Ma'am. Lantaw. Kay wala radyo. Ano ka live ka lang dagali, sir? Well, anyway, thank you so much na. Arnel Benting Remunda. Kag sa family Remunda, na nga dira sa may Don Salvador Benedicto. May damo gid nga salamat sa inyo maayong hapon. Mayong hapon Action Tito Wilma. Yes, Ma'am Ana Sonoro. Kamusta lang? Kay Cathy Veer mayong hapon man. Tawe, good afternoon. Happy listening gid kami diri gihapon. Sa may Celine Homes. Kami ni Daithel Maiguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Mercedes Lambert, kay Rosita Villaruel. Sa Barangay Stefania, stay healthy and God bless you always and your family. Tawe.
Likewise man, sa inyo tag-sa-tag-sagid ka pamilya, Ma'am Virgil Pinda. Salamat. Pigaw, gid signal action, Tita Wilma. Ang din nga signal sa internet nga signal or yung signal gid sa Action Radio sa inyo mga radio. Ba? Ma'am Lani Haromiano, mayong hapon tawe. View naman ta sa Y Signal FB kahapon. Keep safe and God bless. Adira sa inyo, hina, ma'am, sa mga hibuan kapis. Okay, Good afternoon, tawe. Hungdo na nila pagbuto ang mayas. Hungdo na nila pabuto ang may COVID or symptoms. Kay hambal nila dan after election, ma-flare up na. Pero subong, kay kampanya okay lang. Ginatutok sa mga rally, wala na. SD, wala na social distancing. Kabay pa, waay nagita ni ang COVID. Yes, amen, gikuda. Pero muna siling naton, bala, may posibilidad man nga mag-flare up. That's why nga, kita wala kita untat man sa pag-remind sa tagsa-tagsa. Kaya ang paghalong naton, do pareho lang ang ginahalungan naton ang tanan. Di ba, ma'am? Yes. Thanks for the kiss and the heart, Ma'am Lani Heromiano. Okay? Kay Ma'am Connie Laparan, Tita Wetamyo ko lang family Laparan, Labanyego family, kay Esparacia family. Yes, ginatamyo ni Inday Connie Laparan sang Pandanon DSB. Stay safe and God bless. Salamat, Gid. Okay? Kag, Are lang sila. Well, anyway, kay Antonio Beronio, sir, thank you, Gid, and good afternoon. Okay, relax lang, anay, dabalikan talang kamo. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man Vilma, alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Aha, Tita We, mayong hapon. Ari lang kami di Tita nagamonitor sa imo. Bisan ano kasako sang fiesta, basta magaupod lang kami sa imo. Abaw, salamat gid si Charlotte ni gali Tita sang Isabela. Sa Isabela, God bless sa inyo. Dira tanan-tanan sa Action Radio. Salamat gid Charlotte. So happy fiesta dira sa mo ni highlight nila subong no na sa may Isabela, happy fiesta dira sa inyo. Yes, Mami Diana Consolacion, Nanay Dayin, Mami Pilar. Yes, kamusta lang dira sa inyo? Enjoy lang ang kafiestahan pero hinay-hinay kag paghalong-halong gid na. Kay Inday Wilma Cabarles kag sa imo man mga kahinablusan, kay Inday Ofelia RC. Siling naman ni 1453 Toribio Family gali Tita ga monitor sa barangay Talaptap, La Castiliana. Salamat gid 1453. Toribio Family, yes, so amo na to gani Tita We. Good PM Tita We, kamusta na? Paliog lang ko tamayo sa pamilya Escapalaw. Kag sa tanan nga nagapamati sa imo program. Madamo gid nga salamat Tita Wilma. Mimi Escapalaw. Salamat gid Mimi na 3044. Madamo gid nga salamat sa imo. Okay, na sa sinianay nga bahin Tita We, ano aton istoryahan man, ano aton tupiko gani nga na-mentionar mo kaina, maluto ta bala na maluto ta sa nga ginatawag iyang sabaw sang manok, pampabaskog sang lawas ang sabaw sang manok tuod na Tita We, yes tuod ina. Depende sa imo pagpreparar kag kung paano lutoon. So nadiskubrihan ko ina karon, nadiskubrihan ko ina subong kag amo nang himuon ko gyud. Kay ti kon madumduman naton tuod gid man na mo bisan halin sa una madumduman ta sa aton mga young ones, sa aton mga katigulangan, ginagamit na iya ang ginatawag chicken soup, di ba? Chicken soup o kuno mo ng sabaw sang manok, para sa mga may ginabatsyag kapin pa kontrang kasuhon ka, di ba la? Ang chicken soup
may dako gali ini nga benepisyo. May dako siya nga benepisyo, dako ang kapuslanan niya sa mga kauturan naton nga mga ginasipon, ginaubo, ginatrangkaso, oy sa mga may hangover dira na. Kag sa nagapa breastfeed sa mga iloy nga nagapasuso sang ila sini mga baby. Yes, ako kumpormigig kusina na. Kumpormigig kusina. So, ang nami lang di kung ginasipon kag ginaubo pagid. Pero paano naton himuon ang chicken soup nga ini? Kahapos-hapos sina Tita Wilma. Paano gani? O kinanglan mo lang dabi may ara ka. Ay, isa gid ka bilog nga manok. Isa ka bilog nga manok. Dason may ara kabi 4 kaliso sang ahos na madamo gid nga sibuyas Bombay. Yes, kay the more ako bala no kung kumpletong imo panakot namit gid man ang resulta sa imo linuto, di ba? Masilin sila kamahal subong Tita Wilma. Sige lang bala. One time i-try ta kung may sulusobra ina, may sulusobra kalutuan nga mo sina, no? Kadto na ta Tita We. Isa ka bilog nga manok tapos preparar ka man 4 kaliso sang ahos na bilog ina siya, panitan mo. Tapos 3 ka bilog nga sibuyas Bombay nga pula na. Tapos may carrots kada, barato subong carrots, di ba? May pulo ka bilog nga carrots, bi. Pero tidako nga pamilya makakaon sini kaysa ka bilog nga manok mo damo pa panakot. Pero soup ang kinahanglan naton ang sabaw. So sa pulo ka bilog nga carrots, kinahanglan naton sa isa ka bilog nga manok. Tapos may isa ka bilog nga kamote, no? Kamote, siyempre dalagko man ang kamote na kinahanglan naton na. Kamote, kag pagkatapos way man taya celery mo, na makadto ka pa supermarket celery ka mahal. Pwede man kita magagamit dira bi sibuyas dahon preparar ta na karon. Kag inang ano na gani inang ricado bala nga bilog ya, na? Ang ricado nga bilog indi na yang indi ang pero kung celery bala humot na. Try na naton sa mga public market may ara man na. May ara man na magluwas sa supermarket, may ara man na kadto ka mo sa Libertad sa Burgos sa sulod may ara na da celery na pwede get na. Ang aton pagluto amo ni ay baw kanami tani kung may lulutuan man kita na sa dason i-try ta na bi maluto ta kung Sabado, no? Hindi area himuon ta may kaldero kamo nami gid kaldero na. Ibutang naton ang isa ka bilog nga bilog gid nga manok sa kaldero na sa sulod sing kaldero. Tapos butangan mo tubig. Ang kadamon sang tubig mga 14 cups ti dako-dako tawil mga kaldero ino. 4 ka tasa or 4 ka baso sang tubig. Pabukalan mo ina siya na. Pabukalan mo ina siya. Pagkatapos pagbukal ibutang mong imo to panakot ang ahos, ang sibuyas Bombay, ang celery, ang kamuti, kag carrots, mix mo na. Mix mo na sa tanan na. Pagkatapos pag na-mix mo na siya tanan, pabukalan mo siya for 2 hours, na? Pabukalan mo siya sa sulod sang 2 ka oras, kag pagkatapos dugangan mo, butangan mo sang pampasabor. Anong pampasabor? Siyempre, asin. Ang asin, yutay lang anay nga asin. Pagkatapos ang ricado, ricado, Tita Wilma, ang paminta na balang mabuo, ang bilog siya ya, nan. Para nga makwa ang langsa sang imo sini manok kag mahumot siya samtang ginalaga na amoy na siya. Pero sa mga na-mentionar naton nga mga ingrediente niya nga magasiling kita nga espesyal siya. Ang chicken soup una, no? Magsiling ta chicken soup ti resulta na sa paglaga ta, di ba? Ariho kay suno sa pagtuon ni Dr. Stephen Renard. Sunod sa pagtuon ni Dr. Stephen Renard sa University of Nebraska. Ang chicken soup or ang sabaw sang manok tong naging laga na to nagabulig na nagabulig sa dula sang pagsupon sang sipon o konplemas. Di ba la? Kung nagahagrak ikaw tungod sang plema, ang sipon mo na ara ko na kabudlay maginawa titaw. Yes, chicken soup manami gen na. Kagina control sina ang pagpalamanog sang tonsil.
Ano gani kung may inflammation or nagabanog ang imo tonsil, masiling tonsillitis. Basta may itis, may inflammation, di ba? So, gina-control, ginapahagan-hagan ang pagbanog sang imo sini tonsil kag ang mga plemas ginatunaw niya amat-amat na. Kag ang chicken soup, abi ninyo, may ara na siya nga amino acid o consistin nga sa diin ina nagagwa sa pagluto mo sang sabaw sa manok. Hamakin mo yan. Lagaon mo bala sa sulod sang 2 ka oras. Kundi nagagwa ang iya sabor, nagagwa ang iya sini mga sustansya. Ang cysteine, nagapalasaw. No? Ang cysteine, nagapalasaw ina sang plema sa aton baga. Na kag ginapadasig niya ang pag-ayos ang imo ubo. Na kag syempre ang manok nga linaga naton nga aton man kaunon, may mataas man ina siya nga protein o kon protina, di bala? O amo na siyang chicken soup. Ti ang kamote, anong pulos ang kamote? Tubing nga ginimpunta. Ang kamote damo na iya, na damo na sa carotenoid, di ba? Ang kamote, damo na siya carotenoids, pareho sang beta-carotene. Taas ang fiber nga ara sa kamote, right? Na magluwas iya sa fiber, may ara pagid kita nga makuha nga vitamin B6, may vitamin C kag vitamin E ang kamote. May folate kag may potassium pagyan. Kag magluwas sina manubo iya ang calories content sang kamote, di ba? Ang isa kabilog nga kamote may 54 per depende sa sa size ng kamote. Pero ang isa kabilog nga kamote may 54 calories lang ina siya. Kag suno man sa pagtuon, nagapabuhin ina or nagapahagan-hagan sang tsansa, nagapahagan-hagan sang tsansa or risgo nga makaangkon sang lung cancer. Gani kaon ka kamote. Bisan pa ikaw nagapanigarilyo. Kabati ka muna, mga nagapanigarilyo, especially sa itong mga chain smoker, mga anak, amo sina kamapuslanon sang kamote. Kaya muna nga, pag nami, ginman gali kon pulos, may pulos, ginman to sa chicken soup, takan butangan, takamote. Ang carrots spaghetti, anong pulos ang carrots dito sa aton chicken soup? Ang carrots nagaangkon ini sang beta-carotene. Kabalugid kita na iyatanan. Nga ang carrots may ara gina siya beta-carotene kang may vitamin A. Ang vitamin A ano gani? Ang vitamin A nagabulig ina siya sa pag-away sa infeksyon sa aton sinilawas. Kag nagapanami pa sang aton mga mata. Di ba? Yes, Tita We. Pwede naton gamiton ang carrots iya pang diet, di ba la? Yes. Kaya nga, 35 calories lang ang tunga sa tasa sang carrots kung kaunon mo. 35 calories lang. So, dako ang mabulig niya sa imo, let's say kung ikaw ang nag-diet. Ang celery naman, ang celery bisan mahal-mahal, bisan laka-laka, kag nagalong-halong man ikaw, i-try mo man, kaya ang celery, rich in vitamin C man siya, damo-damo man siya vitamin C, may ara pa siya magnesium, may ara pa siya iron, nga kinahanglanon gid sang aton dugo. Kag suno man sa mga expert na, ay may bulig ang celery sa mga kauturan naton nga may ginaantos iya nga masakit, especially sa ila sinibaga na sa mga may hapo, especially no, sa mga may hapo kag nagasuprer sa bronchitis na di ba? Nabaw kabudlay giton. Kag pwede man ang celery na nami man ang celery sa mga may heart disease. Ang may balatian sa ila sini heart na. Kag atong black pepper nga bilog nga ginbutang ta may ara na siya, may ara siya nga volatile oils, kag may ara man siya alkaloids. Inang volatile kag alkaloids makabulig man ina sa patawhay sang paginhawa mo, especially sa aton mga sinuses na
o kung sa alagyan sang sip-on na aton sini nga mga alagyan sina mga airways naton ti kon magsupon ang plemas hindi ka man kaginhawa di nga no ako madumduman ko na sang una kung sipunon ka or ubuhon ka di ba siyempre nagasupon ang plemas din ka hindi ka kaginhawa sa imo ilong sa baba ka maginawa tiga nga baba mo na kag pwede man ang black pepper sa mga ginaubo kag sa mga ginatrangkaso na medyo medyo bulubalhason ka lang kung magkaon ka black pepper ti okay gidya gani titawe kay kung balhason ka kanami isang pamatyagan mo ilabi na kung ikaw ginatrangkaso di magkaon ka na karon maghigop ka na karon sang chicken soup nga ina nga puno sang aton sini mga ingrediente tapos ang pepper nga ato abaw ga lumaw matamo sang medyo kakahangon niya pero dako ang mabulig sina para sa aton ikaayong lawas di nagka-interest lang ko kay ang usual bala naton nga pag luto iya sang chicken soup kasami naton butangan kapayas butangan balunggay if not kapayas nga may dahon sang sang katumbal na dason may luya, dason may tanglad. Amo na yan, no? Pero subong sa nadiskubriyanta, i-try ta i-try ta po ang laga mo 2 ka oras. Di, soup ginman ang iya resulta kay magkaladunot ang iya sini nga mga panakot. So, pas gidang guay, na? Dako ang benepisyo niya para man sa aton ikaayong lawas. Te amo na siya na so bantayan naton man ina karon. Syempre, ang iban pagid naton nga mga informasyon nga aton ma-share sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati. Ay mayong hapon titawe monitor lang kami diri sa may barangay Pandanon DSB. Yes, Novi Magapan. Hello, good afternoon. Ma'am Inday Blaza, hi and hello man sa imo. Na? Manjo Arnejo, mayong hapon, Action Tito Wilma. Mayong hapon, day Wilma, ari lang kami gihapon ga-monitor sa Tasoy's Farm sa Purok 6, Barangay Alangilan. Salamat gid and God bless. Raquel Villaforte Martinez. Ako gahambalgi ko na Ma'am Raquel, one day isa ka adlaw maabot gid pangitaon ko ginang Tasoy's Farm nga ina dira sa may Alangilan. Mama-share gid ko da. Damo da puno kahoy, ma'am. Mapabulubugnaw lang si Tawe. Hello, Barky Tribe. Kamusta ikaw? Long time no hear from you. Happy Tribe. Barky Tribe. Happy weekend ko no, Tita Wilma. Yes, kaya Antonio Beronio again dira sa Makabebi sa Makabebi Pampanga. No, Tony, no? Good afternoon sa Bugosman nga pamilya. Ma'am Marjorie Ward. Yes, ma'am, good evening. Kay evening to kay Ma'am Marjorie Ward. So, good afternoon diri sa amon. Hello, ma'am, good afternoon. Thank you, gid ha. Kay Miss Wilmila, ang tupi na nag-upod man sa aton. From Qatar, good afternoon, dear. Get well soon. Love you. Yes. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Yes, salamat. Hambal paginin. Ara pagit si Inday Ron na Rihida Trava nagapod sa atin online. Good PM, Tito We. Ga-monitor lang ko di sa imo. Pa-shout out lang da kay Mary Grace Crisostomo, kay Leofel, kay Tess Sigalon, kay Tatay Teddy Rihida Senior. Thanks, Gid, from Inderona Rihida Trava. Yes, mayong hapon lang dan. Okay, let's 2:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalaman sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumdumang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sa
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season. Sir, na dira mayong hapon kuno Tita Wilms kag sa tanan na kay Juvie Monares man sa salamat gid. Hello Tita Wilma, monitor lang kami di sa may Antulanga sa imo programa. Rosalia Cabalfin sa Hacienda Antulanga 0956. May damo gid nga salamat kag maayong hapon. Tita Wilma, monitor lang kami sa Hacienda Salud, Isabela. Jazzer gali ni TY Gid. 8421, salamat Gid. About Tita Wema, yung hapon pwede lang mangayo text friend, ari akon number, si Mark gali ni Okay. Ang mahambal ko lang Mark, kung kapangayo ikaw text mate, kung may mag-text gid man sa imo, kamo na screen sang inyo mangin friend, ha? Kag maghalong lang. Okay? Kag wala halitay. O, sa mga interesado makig-friend kay Mark, aring iya cellphone number 0912-076-4
4412. Again, 0912-076-4412. Ta, amon sudan sa panyaga, manok nga Bisaya, baw papisik. Amon na bala gusto ko tilawan, ang ginpapisikan nga manok, wala pa ko nakatilaw. Sinilila ko no nami, no? Lain naman nga pagluto. Okay? Nami niyo sudan. So, salamat sa pag-share, Ana. 9246, good afternoon lang dira sa inyo, tanan. Good PM tawi baw, akon tawi, sinabawan nga manok man sudan ko. Lucy Labunita, Quezon. Kay Lucy Labuneta, Quezon sang San Carlos City. Good afternoon, 8815. Salamat gid sa pagsabat ninyo sang aton diri nga ginapang istoryahan. Tawi happy eating lang kay baka kag anting-anting. Kay baka kag kay anting-anting sa ginpanaan mo sa Padilla. Yes, 72693. Mayong hapon. Mayong hapon, Tita We. Agwit ko lang family Raimundo sa Purok Peña, Maaw, Bago. Kag girlfriend ko, Roses Ray. Yes, kay sa girlfriend ko nga si Roses. Alin ina kay Ray sang Manghanoy, La Castillana. Salamat, gid. Okay, relax lang anay ka modera. Iban pa naton nga mga greetings. Kay initi una sang aton pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero mag-greet ko anay happy birthday. Happy birthday sa mga nagasaulog sa ila sini mga kaadlawan karon nga adlaw. Yes, happy birthday dira kay Dr. Mercy Fortuno Sapa. Dr. Mercy Fortuno Sapa, good afternoon, Doc. Wish naton syempre para sa imo good health. Yes, good health, Gidya, and be safe always. Of course, more blessings, kag enjoy lang celebration o pwede ang pamilya. Okay, sa iban paginaton man nga mga kauturan dira nga nagasaulog sa ilang birthday today. Kag sa mga mag-asawa man nga nagasaulog sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary sa inyo. Horoscope na kita. Para naman sa itong tag sa zodiac sign karon nga adlaw Sabado, Abril 23, tuig 2022. Unahon nato ng zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus amo ining mga natawo Abril 20 tugtog Mayo 20. Taurian, may kahigayunan dira sa inyo puluyan na may ara tagkil pro kinahanglan gidya. Sunod diri sa imo horoscope kinahanglan tagaan nyo man quality time ang inyo panimalay. In short, ang inyo pamilya. Kag galing karon nga adlaw medyo irritable ka. Irritable ka tungod sa mga nakita mo or sa mga makita mo nga kagamo. Kadamo sa mga nagalinapta, damo hilimuson. Relax lang. Katawhay ang kinahanglan mo or ninyo Taurus para nga wala ka mo bala sang mahambal nga malain, para wala sang balatyagon nga masakitan. Ako na mahimo na lang, obra na lang, panghimos na lang. Kag pasugtan mo manda ang pangabay or ginaayo sang imo man isa ka kapamilya, basta masarangan mo man lang kag para sa kaayuhan nga aabi hindi. Di ba Taurus? Mas swerte nga mga numero 5, 12, 25 kag 31. Gold is your lucky color. Yes, sa mga Gemini, ang mga Gemini naman, pamatii ang inyo sini horoscope. Mga Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Hindi magdali, Gemini. Hindi ka magdali, hinay-hinay lang. Hulatang gusto nga oras kag kahigayunan para sa gusto mo matabo sa imo kabuhi. Kag dapat always kagin nga mangin honest sa imo self. Okay? Mga Gemini, mga maswerte nga numero 10, 12, 14, kag 31. Old rose is your lucky color. Yes, mga Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, ara si
Inday Rona Rihida Traba, tanag-una ka horoscope. Insakto gina siya. Abi ko, mabasa ka pa sulat. Saturday subong dear. Pag Saturday, way tagabasa sulat. Kahit tagta, any topic man nga makalingaw sa ito, makadivert man, once and one. Yes, sa mga Cancerian, ang inyong horoscope na kasiling ay dugang ipagid ang inyong pagpaninguha. Dugangan yung inyo pagpaninguha, kag dugang pagin nga pagpasansya, kag pagsakripisyo sa imo man pagpangamuyo para makalikaw man ikaw sa dako nga problema. Inatungod damo kasang mahimo nga mga sala sa karon nga adlaw or bus na in words, in deeds. So kinahanglan lang na pangamuyo. Cancer, 6-14, Justin Wevy, kag 24, mga maswerte nga numero. Green is your lucky color. Sa mga Leo, yes, sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, Leo, may maayo nga balita. May maayo nga balita inatungod, mangin, mabaskog kag magadako ang pagsalig mo sa imo kaugalingon kag mangin positibo ang imo pamensaron sa imo mga ginapanghimo. Baw kay nami lang. Ang mga masuwati nga mga numero Leo 10, 14, 35 kag 36. Blue is your lucky color. Kadtuan naman naton ang mga Virgo, no? Ang mga Virgonians. Ang mga Virgo, amo ini mga natao, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ay, Virgo, may isa ka friend. Suno sa imo horoscope, nga posible mahulam sa imo kwarta. Pero, suno sa imo horoscope, dapat mo balibaran. Tungod, madugayan o kung hindi ka nagid mabayaran. Madugayan antes ka mabayaran o kung hindi ka nagid mabayaran. Okay? Maswerte mo nga mga numero 8, Jussie 6, 24 kag 30. Silver is your lucky color. Okay, sa mga Libra. Katuan naman natin ang mga Libra. Ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, ang pag-relax, ang paglingaw-lingaw, pagpulo pamasyar, makabuligid sa imo para nga manumbalik ang imo energy kag kapagsik. Na kinanglan gid man na hindi lang sila nga pangabudlay lang bala nga pangabudlay always Libra. Kinanglan mo man, tagaan mo man break ang imo kaugalingon. Relax, pulo pa huway, pulo pa masyar, kun kais. Likawan mo man nga mangin pikon ka karon nga adlaw na kontrolan ka o galingon mo nami iya wala sang may magalain sang buot sa imo, wala ka sang may ma-hurt na likawan mo lang mapikon ka karon nga adlaw. Maswati nga mga numero 8, 10, 13 kag 25. Orange is your lucky color. Nabatian naton una pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Ang Dr. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipay Kay Tita Rona wala gid tada. Aba, kilalahi ka mo, Miss Jane? Miss Jane Candido Hildore. Hindi Rona, batian mong iya nga, ang iya nga mensahe. Okay. Tita Wilma Lihog, kugwit happy birthday kay Claudio Molino. Claudio Molino, happy birthday. Okay, hello. Tito We Radyo naman ako kay nagadula-dulang signal sang wifi kag data ko. 6609. Okay. Salamat gid gyapon. Ari kami gapamati sa Lopez Zaina Murcia, halin kay Inday Langging Pontiliano, 43, Tita Wilma, 3647. Salamat gid kag mayong hapon sa inyo, dira. Hello, Tita Wilma, monitor lang kami di sa Antulanga sa imo programa. Rosalia Cabalfin sa Hacienda Antulanga. Madamo gid nga salamat. Okay, kada sigman sa ngayon oras alas 2:47 na Action Radio Philippine Standard Time. Okay, padayuno naton ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para man sa iton tagsa ka horoscope. Di na kita, ara na kita sa Scorpio. Ang mga Scorpio, ang mga natao Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio, ano man nga sa klases ang invitasyon, ang mabaton mo, karon nga adlaw, suno sa horoscope, dapat balibaran mo anay. Na? Tunan mo sang maayo, pagid ang isa. Kung may ara ka dara nga kasulatan o kung may ara dara agreement, antes ka magperma, basahon mo gid anay sang maayo kag tun-an suno sa imong horoscope. 5, 15, 24 kag 30 ang mga maswerte nga numero. Pink is your lucky color. Sa mga Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, among mga natao Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Mga Sagittarian, may mag-offer sang trabaho sa imo or sa inyo, pero ang maayo, paminsaron mo man anay sang maayo sang matulid gid. Kag tulo timbang-timbangon mo ang kaayuhan nga madulot sina. Pero kung may trabaho ka, subong kinanglan gid ya, tunan mo anay sang maayo, subong kinanglan ya may seguridad ka kung magtrabaho ka, di ba la? Kung may ara offer nga bag-o na kinanglan tunan mo gid sang maayo sa Sagittarius. Maswerte nga mga numero, Justice Ace 20, 31 kag 42. Maroon is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero, Justin 9. Ari Capricorn. Ang tuod-tuod nga abyan or ang true friend, bisan iya sa kapipitan, bisan sa kapigaduhon, bisan sa ano nga sitwasyon, nagaunong sa imo. Kagabi ninyo, mga Capricorn, ginapangayo sang panahon sa karon, nga kung pwede palang likawan anay ninyo ang inyo mga fake
friends. Inang mga peke nga miga or migo bala. Miga or migo lang sa hambal na. Mas wati nga mga numero 8, just 6, just 9, kag 30. Dollar green is your lucky color. Yes, dira kay Nanay Luz de Vivar, mayong hapon lang dira sa imo, sa mga kananay-nanayan dira iya, no? Salamat gid. Kay Tuto Eddie Laos naman, good afternoon kuno to Wilma, ari lang kami dyan po ni Nanay Isabel ga monitor sa may Victoria City. Okay, adin ka na to Tita Wilma. Mga Aquarius, sa mga Aquarius na itong dira nga mga kauturan. Sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, Mayo ang mudo sa mga Aquarian subong. Ara gid sa mudo, kag preparado sa pag-atubang sa kun anuman nga mga pagtilaw. Mangin happy ikaw, yes. Mangin happy ikaw, pati na ang mga tao dira sa palibot mo. Pero abi mo na mag-o sila sa imo. May nakitaan sila nga na mag-o sa imo sinibatasan. Gin kakibot gid nila. Pero nakahatag sa ila sang kalipay. Aquarius 1, 9, 12, kag 28. Cream is your lucky color. Sa iluan nato ng zodiac sign nga Pisces. Mga Pisces, ang mga Pisces naman, amoy ni mga tao Pebrero 19 to Marso 20. Pisces, sino sa imo horoscope na kahibalo ka nga husto ka. Pero mas maayo kung hindi ka na lang magpasilabot sa desisyon sang iban. Kabalo ka nga husto ka, pero kung anong ila desisyon, respetuha, pabayi sila. Kung may problema ka, personal problem mo, ato ba nga, hindi pagpawalay. Pisces, mga masuwati nga mga numero 14, 19, 21, kag 39. Lucky color, purple. Okay? Katapusan natin nga zodiac sign Aries. Ang mga Aries naman, ang mga Aries, amoy ni mga natawo Marso 21 tubtob Abril 19. Sa mga Aries, may maayong nga balita. Maayong nga balita kay nga mangin successful ikaw sa imo gina-process karon, sa imo gina-process, sa imo gina-follow up, kag mamag-an ang pagsulod sang kwarta sa imo. Ba, tinami, kag kung may negosyo ka, makabawi-bawi ka na sini. Aries, inang hambal sang imo nga horoscope. Mas swerte mo nga mga numero 2, 14, 29, kag 35. Your lucky color is ocean blue. Tinabatian nato na itong tag saman ka zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope. Para yung karon nga adlaw Sabado, Abril 23, tuig 2022. Kay Alma Gonzales Posisyon or Alma Posisyon Gonzales gasalagi ko na permihan. Mayong hapon lang dira sa imo kag sa inyo tanan. Kay Ruming kag kay Jerome Dinoy. Yes, sa mga taga Hub Street dira mayong hapon sa inyo tanan. Salamat gid. Ay happy birthday gali. Nalipat si Tita Wen, ha? Happy birthday kay Irma Garcia. Happy birthday sa imo, Irma Garcia. Pila na ganing edad? Na senior naman na siya. Pero makayong na siya kung aton siya tuglutamyawan. Irma Garcia, dira sa may purok, kabahab sa may purok, magbinuligay, barangay baita. Happy birthday sa imo. Ina naghalin man sa mga kaberks mo dira. Happy birthday ko no, kabay nga mag-enjoy man ikaw, maayo man nga lawas, kag yes, mangin mabaskog pa na mangin mabaskog pa kag more blessings, more happiness, ano pagidbi, ha? Martin Aliling, happy viewing man sa imo. Pero pasiplatan ko man bala makadali lang gitong ginhambal ko kaina nga natungod sa mga masami nga may eksperyensya naton nga ginabatsyag-batsyag sa tiun sang tama kainit nga panahon. Ilabi na ang aton mga kabataan kay basta mainit gani ang panahon ng aton mga kabataan, baw na nami an pag magpatial sa inyo.
amo nang ginahulat sa mga kabataan nga panahon ang tig-ilinit na yan mag-enjoy na sila kay magsiling ay maligo ta kabaw mga kabataan basta magtig-ilinit namian gina sila maligo, di ba na? Namian gina sila paborito gina nila kag hindi pa na maghalin sa dagat o kung sa swimming pool man na namian gina sila pati ano pa pagkatapos na ang gaputi ngipo na lang kag mata di ba la? Kay ano man mga kasami or sama-sami ano ma-experience yan sa mga kabataan na hindi Athea Kim Eriman ano be bungang balhas ba sa kahapdi-hapdi sina mapula-pula magagmay nga nagabutlig-butlig ang panit mo na mahapdi ina siya nga makatul na sa mga kabataan amuna te masaminang ginakuan man lang na sang aton mga olds ano ganito inang gawgaw na tayubong na amo nang ila ginabulong kag inang anti-fungal nga habon antibacterial may experiensyahan man sa tig-ilinit ang sore eyes di bala kung may mga ginasore eyes na inaya halin sa bacteria ina or airborne virus ina siya amo nang kung nga nagapalamulang imo mata nagaluha-luha nagabanog-banog sa kilid makatulang imo mata kay kung tandugon sang imo kamot kag mauyat kun diin makalaton man sa iba di ba la sore eyes ano pagid ang ma-experiensyahan ang impatso kay tungod sa kainit sang panahon dasig mapanos ang mga pagkaon basta tig-ilinit hindi bala na so ang mainit nga temperature nami na siya nga environment para sa mga bakterya nami ana sila kay istaran gina nila iyang pagkaon mansuno sa pagtuon nagataas ang kadamuon sang food poisoning every time mag-abot iya ang summer tungod sa mainit nga panahon kag tungod mas madamo nga tawo ang nagaluto damo ang mga tawo nagapreparar pagkaon sa guwasang ilabalay nga wala iya sang matinlo nga kitchen di ba la lang matinlo nga tubig kag refrigerator di ina iya dako gid ang posibilidad sa mga kabataan nga maka-experiensya sila sang impatso or food poisoning tungod sa mahuyang ang resistensya nila batok sa mga bakterya sa pagkaon. Tiko ng isa ka tao, maimpatso, ano gani, sorry kung may nagkakaon na inang nagasululuka na, inang naga-LBM na, nagalupot na, I'm sorry, pero amo ina ang kamaturan. Hindi bala? Yes. So, amo na siling naton nga dapat gin maghalong-halong. Sa maaton man mga ginakaon ano pag Tita Wilma o bukag sipon nga na mention ko kay ina kaluoy lang sa mga bata nga gagmay labi ng baby magtupa na bala ang talithi sa tama kainit ka mainit nga semento sus nagaalis ngaw gid ang baho na sang yabok mahaklo sang kabataan mga sing masipon maubo dayon kaya mo gina basta mainit ang panahon di bala dapat mangin mahinalungon para hindi iya sipunon kag mag-ubo. Permi lang gin mga bata, hugas lang permi kamot no kinanglan manghugas lang permi kamot ilabi na gid kon may mga naga-ubo-ubo da kabalo kamo kun mag-ubo kun wala kamo sang nauyatan nga towel o kon panyo dili kamo ubo sa inyo sini dughan tabunan ninyong inyo baba sang inyo t-shirt di bala kag amo ginay importante para nga makalikaw kag syempre inom gid sang damo tubig kaon gid prutas nga rich in vitamin C para magbaskog ang resistensya. Ano pagid Tita Wilma ang fungal infection? Sama-sami sa karon iya nga summer pag angkon sa infection sa skin tungod sa mainit nga panahon, may mga fungal infection abo usog gina basta tig-ilinit no. Mga buni, mga an-an, mga amo na bala, gahimbis-himbis pa na. Di kinanglan, maligo kagid permi kung may ara ka, fungal infection sa imo skin. Kaya mga mikrobyo nagatapik sa aton sini, balhas kag kakatul. Gamit ka lang sang hindi maisog nga habon na mild soap lang gid nga may moisturizer para malikawan ang pag-dry sang imo skin. Gamit ka sang imo kaugalingon nga tualya
imo kaugalingon nga sibin, imo kaugalingon nga habon para hindi ka makalaton kag para hindi ka man malatnan kung wala kasi na. Heat stroke pag Tita Wilma, di ba? Kag sunburn. Pero dali gid lang Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Las Tres ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Kag salamat kid. Kaya nabatian nyo to, no? Ang mga lain-lain, nga mga masakit nga experience yan sa karong nga panahon, may heat stroke, pagit budlay gid yung heat stroke. Namo na siling na iton, halong-halong gid. Sunburn, pagit hapdi-hapdi na yung sunburn, tita iya. Na, kaya mo na kinalang kung mag-ano, may aragi ka mo sang ihaplas na nga hindi ka mo madali-dali is masunburn kay kasakit gid sina kayo. Okay na Tita Wilma, wala na kita sang panahon. Kita magapaalam sa iton pagpangalagad sa This Is My Life sa Sabado nga edisyon, Abril 23, tuig 2022. Ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Lamentations chapter 3 verse 22 and 23. Because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassions never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. I can't say goodbye. Salamat gid kag happy weekend sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. You're such a part. Standby na sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. So sa Lunes na naman kita mag-updanay. Happy Family Day and Happy Sunday buwas. Pero ang paghalong-halong dapat gid himo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!